Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar. Kumusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati kag mayong hapon sa inyo tanan. Ari naman ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma upod ninyo sa karon nga hapon. Webes nga edisyon sang This Is My Life. Nobyembre 12, tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa inyo tungod syempre diri sa Dakbanwas ng Bacolod probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga probinsya kag mga kaislahanan. Although nga kita nag-eksperyensya man sang mga pag-ulan-ulan, pero ang aton man ginakabalakan kag ang aton man ginakahangawaan, ang aton sa ni mga kauturan nga sa diin nahamtang sa mga lugar nga ginlaslasan sang bagyo nga si Ulysses. Anyway, sige lang Tita Wilma, na malabutan gid na ito ni karon, mahagahayta kita sa aton latest update from Pag-asa ng aton sa Weather Bureau. Ang aton mananay Christmas countdown sa pihak sang pandemic sa mga kalamidad nga ginapangatubang sang tagsa-tagsa sa aton sa karon nga panahon. Pila na lang Tita Wilma man? 43 na gid lamang kaadlaw ang nabilin antes mag-abot ang Disyembre 25 ang adlaw sang Pasko, kag 50 kaadlaw ang nabilin kag magasulod na ang bagong tuig Enero 1 tuig 2021. Kag ti sigurado man si Tita Wilma nga may mga plano naman bisan kita nga kubos sa aton pinaka masarangan. Bisan kita ginabudlayan nagapaninguha man kita nga may espiritu sang Pasko sa iton tagsa kapuluyan. Di ba la? May ara lang da iya dahon, Christmas leaves na nga green, butangan lang puanset siya kag bolsab it lang iya, na itapik lang kag butangan Christmas lights kag mag-igpat-igpat, di ba kanami nalantawon kanami na batyagon, di ba? Yes, huwa. Kagang iba naman dira iyati, na-plaster na nila kaya may mga ara na sila nga dano nga mga Christmas decors. Pero inatanan ginahimo naton, amo na iya kita nga mga Pilipino sa pihak sang kun anuman nga unos nga aton ma-encounter ang aton mga kabudlayan nga mabatyagan sa pihak sining pandemic, padayon kita gihapon, di ba? Go lang na mo hambal ni Tita Wilma. Go lang kita kag kinahanglan positive lang ang aton outlook sa tanan nga nagakatabo sa aton kabuhi. Kag hindi kita magkalipat sa 24/7 sa pagpasalamat kag pagpangayo sa iya guidance kag kaluoy para sa aton tanan. Hindi man naton pagpabayan ng aton dito mga kauturan nga ginlaslasan ni Ulysses, Ulysses ho, no? Hamakon mo na, pero ang aton lang gid kubos nga mabulig sa aton mga kauturan dito nga nalubong sa tubig baha, makita ninyo sa social, especially sa social media, sa mga telebisyon, di ba? Nga nagalutaw na lang ang bubong sang ila balay bisan matag-as ang ila sinipuluyan, may ara yang isa gid ka black amo na ang picture
isa gidya kablak bubong lang sa ilang mga balay ang makita naton. Do ano bala ina batyagon? Kung ibutang nato ang atong sitwasyon sa ila sinikahintangan, masubok na. So, mahimo lang ginaton is ang aton pagpangamuyo para man sa ila kaluwasan kag para man ila malampuwasan ining tanan. Nga mahaytagan sila sang kaisog sa pagbaton sini mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Iupod naton niya sa pagpangamuyo naton ang sa pagtakop sang tuig 2020 nga do hindi ginaton do wala ginaton wala gina-expectar nga matabo, no? Talikdan kag maubos na inatanan. Kag atubangon naton ang bag-o na naman nga mga paghangkat sa aton ikasarang para sa tuig 2021. Amo inang aton kabuhi diri sa kalibutan. So sinambal ni Tita Wilma padayon lang kita. Importante kita managapadayon sa paghimakas. Di ba tawe? Paghimakas. Sa paghimakas nakapanyaga na kamo da. Kinanglan nakapanyaga gid kita. Kag kun ano ba ndirang inyo ginsaluhan, kinahanglan igakalipay naton ina. Kaysa iton pagkaon nga may upod sang kalipay nga balatyagon mabusog kagid kag nabi mo pamantyaga naming epekto. Pero kung kapasingit ka da, di ba? Pasingit kagid ya bilog nga adlaw. Alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati. Bantayan naman naton karon ang aton sinisulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, ha? Ang aton SUP sa ARB, bantayan naman naton sinoyhan ang magabato naman 500 pesos nga cash sa siniiyang hapon dere sa This Is My Life. Pero syempre updanay kita tubtub-tak na alas stress. Baw ang aton man mga palangga mga tagpalamati, ang mga maukod ginaton nga mga tagpalamati iya sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Tawi paano pamati ka mo bala na pamati ka mo sang maayos sang pag-isa-isa sa mga anchors sang Action Radio Bacolod kag ara man gina-play on air kung paano ka mo makapasakop kung diin ninyo mapadalang inyo entry paagi sa pag-type sa inyo ngalan, inyo edad. Kompleto na ha. Kompleto nga ngalan, inyo edad, address kag contact number, diin nga cellphone number ina ipadala. Nan. Kay para nga maano gani Tita Wilma, para nga ma-confirm, ma-validate ang inyo sini mga entries. Ano sa nahambal ko na nga tandaan nyo lang, napusma lang na. Ano to ganing cellphone number padalaan nila Tita Wilma? 0963, sakto tawa, yes, 0963-219-8066. Dira ninyo ipadala ang inyo mga entry para ma-validate, para nga mangin official ang inyo sa entry para sa SUPSA ARB province-wide. Pero sano pa ka mo masugod padala gani? Bantayan. Kay kung subong na ka mo mag-text, invalid ina. Nabantayan ninyo ina. Karon na. Istoryahan na ito ina. Bisan makadali lang. Okay, Tita Wilma, sa gamay man nga update sa padayon manaton nga pagpakig-away sa pandemic and COVID-19. Ginahatag-tagin na iya sa inyo adlaw-adlaw, di ba? So, diri sa syudad sang Bacolod sa nahambal man ni Tita Wilma, makita naton ang sitwasyon. Kag aton man mabatyagan nga ang pila naton ka mga kauturan iya kumpiyansa. Kumpiyansa sila sa pagpagusto sang ila sini mga hulag. Sa nakambal na naton mga anak, hindi patiun, pamo ka na bala, hindi patiun nga magpagusto kita angos sa mo sinaga sitwasyon. Oh, where is it? Okay, akaron, ha? Atag ko lang na. Kag, sa nahambal man naton, wala sang malain sa nagahalong. Hindi bala? Yes, Tita Wilma. Kag, syempre man, kadtuanay kita, Tita We, sa itong sa ni weather update sa karon iya nga hapon, natungod kay Ulysses. Okay, so weather update man sa aton Weather Bureau, ang pag-asa, si Ulysses ara sa karon sa West Philippine Sea. Ara siya sa West Philippine Sea matapos iya nga ginbaha na
iya ginbubuan sa mabaskog nga pag-ulan nga nagdulot sang mga pagbaha sa Luzon. Kag sa pihak sinatanan, may ara pa sa gihapon nga nagapabilin sa signal number 3. Diba, Tita Wilma? May 5 pa ka mga lugar dito ang napaidalom sa signal number 3. So, sa advisory sang pag-asa, alas 11 kaina, nagpaandam sang mabaskog kag madamol nga mga pag-ulan nga mga pagtupa sang ulan sa Zambales, sa Bataan, Pampanga kag Tarlac tubtob sa sininga hapon, no? Huwebes sininga hapon. Samtang sa piyak naman nga bahin ang Cordillera Administrative Region o kunang CAR, sa may especially sa Cagayan Valley, kag Babuyan Islands, Calabar Zone, Metro Manila, Mindoro Provinces, Marinduque kag iban pagid nga bahin sa Central Luzon ang naga-eksperyensya sang kasarangan tubtob mabaskog man nga pagtupa sang madamol nga ulan. Kag dili naman sa iton sa Visayas, syempre mahuyang may tubtob kasarangan man kag panalagsa man nga pagbubo sang ulan sa ligan man naton diri sa Visayas kag iban man nga bahin sang Luzon. Yes, Tita Wilma. Kag nakasaad man sa weather bulletin nga sa sini nga hapon tubtob karon sa gabi kasarangan tubtob madamol nga pagtupa sang ulan didto mabatsyagan, maeksperiensyahan sa Cordillera Administrative Region, sa eastern portions ng Cagayan, kag Isabela, sa Zambales, Bataan, Aurora, Metro Manila, Cavite, kag nakatundan nga bahin sang Batangas, kag naaminhan man nga bahin sang Occidental Mindoro, kalakip na ang Lubang Islands. Kag ari pagid bala Tita Weo, ang mga lugar nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind number 3. Ti niya kung ini sila maka-eksperyensya gadya sang makahalalit sunod sa pag-asa nga mabaskog nga pagdapya sang hangin. Kita mo lang nga, di ba? Amo ini mga lugar, mga lugar nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind signal number 3. Ang nakatundan nga bahin or western portion sang pag-asa. Sang Pangasinan, mga pag-asa man daw, no? Nakatundan nga bahin sang Pangasinan. Sa Zambales, Bataan, kag Tarlac. Ang ada naman napaidalom sa Tropical Cyclone Wind signal number 2, amo ang central kag southern portion sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao kag Benguet. Subong man ang southern portion sa Ilocos Sur, ang La Union, ang iban pagid nga bahin sa Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Rizal, Laguna, Batangas kag northern kag western portion sang Quezon. Kag subong man Tita Wilma ang northwestern portion sang Oriental Mindoro. No, aminhan na katungdan nga bahin sang Oriental Mindoro, ara dang Puerto Galera kag San Teodoro, no? Kag ang northwestern portion pagid sang Occidental Mindoro. Ang napaidalom naman sa signal number 1, ang nabilin nga bahin sang Isabela, Kalinga, Abra, pila pa kabahin sang Ilocos Sur, iban pagid nga bahin sang northern portion sang Oriental kag Occidental Mindoro, kag ang central portion sang Quezon. Subong man, nalakip dira nga timonan, Padre Burgos, Quezon, kag Alabat, kag ang lugar nga Perez, no? Dira sa may Quezon ina Tita Wilma. Suno man sa pag-asa, delikado, na very risky ang pagbiyahe sa tanan man nga klase sang sakayan pandagat. So, hindi safe anay ang magbiyahe sa kadagatan. Kag yes, Tita Wilma, no? Sa iton man paandam sang pag-asa. Ining storm surge, mas madamo sunod sa pag-asa
nga mas madamo nga pag-ulan ang dala ni Ulysses. Mas mahuyang ang hangin, no? Mahuyang sa hindi tama kabaskog ang hangin kumpara kay Rolly nga jutay lang nga ulan pero mabaskog ang hangin. Gani abi ninyo nagpaandam ang pag-asa sa pag-angkon man sang storm swords o kung pag-eksperyensya sang storm swords ang pagdalagko sa mga balod bala nan landslides, flash floods, kag pagbaha sang lahar. Dumduman ninyo si Rolly na dito sa bahin sang Albay. May mga pamalay dito nga natampukan sa mga bato sang lahar, di ba? Ang storm surges, may upod ini nga breaking waves nga may posibilidad magadulot man sang pagkawasak sang coastal inundation kag sa coastal area sa palibot sang Laguna de Bay. Kag magluwas man sina ang FIVOX pagid, no? Ginapaprepara man sang FIVOX ang mga residente nga puyo malapit sa mga bulkan sang Mayon, sa Pinatubo, kag Taal sa posible man pag-ilig sang lahar, no? Sa mga malapit iya sa bulkan bangod sining pag las ni Bagyo Ulysses. So, sa masunod nga 24 oras, sa masiling na naton, ang aton kadagatan, hindi safe na. Hindi siya safe nga magbiyahe ka mo, no? Kinanglan halong giyad na. Kag magluwasi na bala Tita Wilma, sa nahambal ni naton, ang location kag ang puwersa ni Ulysses, ang iya sinimata na si Platan 85 kilometro na katundan sang Iba, Zambales, kay inalas 10 sang aga. Ang iya sinadireksyon pa nakatundan kag ang iya sining kadasigon titawe 25 kilometro por hora samtang nagapabilin ang iya sinipuwersa nga 130 kilometro por hora malapit man sa sentro kag may pagmadlos nga nagalabot naman sa 200 kilometro por hora na suno sa pag-asa. Si Ulysses magatabok na sa West Philippine Sea. Palayo sa kadutaan, 'di ba? Pero mabaskog siya sa gihapon. Kag magagwa siya sa ato na sakupan sa Philippine Area of Responsibility buwas sa aga. Na Biyernes sang aga. So buwas ina siya. Na amat-amat siya nga nagahinay, pero bisan mahinay siya, na mentinar niyang iya sinipuwersa. Samtang, ara siya sa West Philippine Sea, sidlangan nga bahin sang Zambales, ina man ang ginpabutyag sang aton Weather Bureau ang pag-asa. So makita tabla sa aton mga monitor, sa aton mga telebisyon, kaluoy sa mga tawo, no nga na masiling tabla naghura ng hangin. Hindi na masyado ang ulan. Ang ilagi na himo, di nag-subside, nagamat-amat sa subside, nagamat-amat hubas ang tubig. Ay, amat-amat Manila pangwang ilang mga kagamitan, kaluluoy, kasakit tulukon. Kabugat batyagon sa sitwasyon sa aton mga kauturan. Kinahanglan gid himuon naton ang aton mahimo para sa ila ang aton man pagpangamuyo. Aton pagpangamuyo kag kun ano mga mabulig sa mga maikasarang para man sa aton mga nahulan. Ay nga mga anak mo. Okay, ina lang ang aton sinimatag sa inyo nga update karon iya nga hapon. Kapit ng dibdib, ito'y kasabihan, aking nabatid, kung tuluyan mo. Sino na? Si Jolina Magdangal. Ina naman na itong feature karon nga hapon. Si Jolina Magdangal. Ang isa sang iya sini mga lalantunon. O Filipino music, di ba? Tiwa, no? Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Kanak bala. Well, anyway, tigin release na January 9, 1999. Kag ang producer sina si Freddy, kag Vinny Satorno, kag si Larry Hermoso. Kag kabalo naman kita si Jolina Magdangal, gamay pa ni siya. Tubtub subong gamay man gyapon.
Kag yes, nahambal na naton tubtub subong ara pa siya sa showbiz industry, di ba? Kag nami lang gid siya pamatian ang iya sini mga lalentunon na a style of music quite popular in the Philippines is a listening love songs. Lagi kita Mga mabagaan lang nga klase sang lalentunon pero kay nami handurawons para sa inyo mga nakaligad. bibig, kabig ng dibdib. Actually, 5 sang iya sini mga lalentunon nga ara iya sa album. Nga gamit man sa soundtrack sang pila ka mga pelikula nga sa diin ara man mismo si Jolina Magdangal ang tameme bala. Kag ang sanay kapiling ka sa pelikula nga Flames, nan. Sa pelikula ina sang 1997 kag iya man gin record ang TL Ako Sa'yo. Ginre-record lang na iyan ni Jolina Magdangal inang TL Ako Sa'yo. Kag ang iya sini-cover syempre, amo ining ginapabati naton sa inyo sa karon nga hapon. Tulak ng bibig, kabing ng dibdib. May ara pagin na kung ayaw mo, wag mo. No? Sa 1988, kag may ara pagin isa nga kapag ako ay nagmahal, kag loves kita okay ka lang sa 1988. Kaya madumduman ko na may remake ni si Jolina Magdangal nga American song na ang nasa diyan ang original sina nga nag-record ng artist si Anita Bryant. Diba? Ginpabati ko man na sa inyo ang Paper Roses, diba? May version man sina si Jolina Magdangal. Okay, let's dos Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo dara, ha? Balik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila naton ka mga importante nga mga commercials. Whatever your laundry needs, Pride Detergent is Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Okay, sa aton diraman mga palangga mga tagpalamatingan na upod nga nagaupod sa aton sa Facebook Live. Mayong hapon lang da, hi and hello sa inyo, no? Ada si Chamaya Vargas, mayong hapon, nagapanamyaw ko gali sa ila ni Diday Ausente, kag Bonjing Ausente. Permigi na sila gapamati dira sa Murcia. Yes, sa mga taga Murcia, mayong hapon lang dira sa inyo, ha. Jean Marie, mayong hapon, Tita Wilma, kag araman si Tuto Alex Montesa. Tita Wilma, mayong hapon sa liwat sa programa mo. Oho. Kag Fiona Ramadel Herrera. Hi, Tito Wilma. It's nice to see you finally. Sang una ka pamati lang ko permi sa radyo. Thank you for making our afternoon more entertaining. God bless you. Thank you, Gid Fiona. Sir Doms Ortiz. Wow. Thanks, Gid Sir Doms. Good afternoon. Ha? Okay. Kag mayong hapon, Tito We. Greet ko lang Mangkilan family ng Irene nung Lito kag sa inablos ko nga gwapo. Lito Nelray, always ganat sila pamati sa may barangay Manghanoy, La Castillana. Thank you, Tito We. Okay, salamat man sa imo Nelson Salvadorio Mangkilan Jr. Inday Cory Vidaha mayong hapon man sa imo. Silinga mayong hapon sa tanan. Watching from Kuwait. So, happy morning sa imo dara. Na arangkada de karambula mo. Namayo kag hindi bala to Alex Montesa mo, no? Arangkala di karambola et paterenta. Ginitamyo ko lang ang pamilya Selo kag Ariola sa barangay na Bulao, si Palay City, sa pamilya Ramirez, Tijado family, or Kahada family sa barangay Granada. Madamo ginya salamat, Tita We. Okay, salamat man sa imo, Emmy Esmeralda Dolido, good afternoon, Tito Wilma. Watching from Hong Kong, hi. Kag gabaton ka
Tito Will, magabaton ka inspiring true story para sa programa mo? Yes, of course. Basta stories ang aton life. Bisan ano man dira nga state sang imo kabuhi, very much welcome gid na kay Tito Wilma. Kay ang mga ginabasa naton nga sulat hindi lang problema, kundi mga gina-share ninyo nga mga istorya sang kabuhi nga nakahatag sa inyo inspirasyon, nakahatag man sa inyo sang leksyon nga pwede man makuhaan inspirasyon kag lessons sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Magamit bala nila bilang palahinandigan nila sa adlaw-adlaw nila mga paginawi. Di ba? Okay, Tita Wilma. Good afternoon to we ask lang ko. Ay nakadaog na sa SAP ang nanay, ang anak, pwede ka dyan. Ay, nano ng inyo yaman. Ipaambit naman naman sa iban. Julie Militado, Patrimonio. Good afternoon, Tito Wet Monitoring always. God bless us. Love you. Salamat gid. Noy Tahones, hi. Good afternoon, Tito Wilms. Pamati lang gid diri sa Purok Cereza, Barangay Oringao. God bless you always and more power Action Radio Bacolod. Yes, salamat gid. Hello, Mary Grace Eugenio from Min. It's nice to hear from you. Good PM, Tita We. Kamusta lang dira? Tita, pwede ko maka-enter sa inyo SAP, taga Canlaon City ko. Di ba Canlaon City is Negros Occidental? Part sang Negros Occidental or part ka sang Negros Oriental? Jen Marie? Yes. So, mayong hapon, Tita We. Halinam na kay Hezekiah Jane Serapio Alba. Greet ko lang da Papa Minong kag Mama Charito nga naga-monitor sa program mo. Salamat, gid. Pilar Bahinting Uyanggurin Briones. Okay? Good afternoon now from Cebu. Okay. Yung banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance, Aksyon Radio. Okay, alas 2:10 Philippine Standard Time.
Yes, padayon man si Tita Wilma sa siniya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton basahon sa sining nga hapon nga sulat, yes, syempre, sa ginpadala sa aton sa messenger. Nagapatawag ini siya kay Lizelle. Ang iya sini problema na tungod sa iya sini boyfriend, na? Kag ang sulat ni Lizelle nagasiling, Dear Tita Wilma, hi and hello lang sa imo kag sa tanan nga mga taga-Action Radio. Sa tanan man nga nagapamati kada hapon sa This Is My Life. Tita Wilma, tagua lang ako sa ngalan Lizelle. Dalaga pa. May boyfriend ako. Halin pa sang high school. Tawag lang siya kay Jonas. Sang makatapos na kami sa high school, si Jonas nakakuha sang scholarship sa isa ka kilala nga state university. Kabalo ka, Tita Wilma, maalam siya. Pero abi mo, isa lang kabagay ang natalupangdan ko sa iya. Kontra niya ang mga policy sang gobyerno. Kag kabahin siya sang mga leftist. Sa school, nagaupod siya. Ako, Tita Wilma, simple lang. Nag-eskwela pa ako subong man. Elementary education ang akong ginakuha. Kag, lain-lain ang amon ginapatihan. Lain ang iya prinsipyo, baliskad sang sa akon. Hindi ako pabor, tita. Inapermi ang amon ginabaisan, pero kumbinsido gid siya sa prinsipyo nga iya ginatindugan. Sa kaugalingon ko nga opinyon, Tita Wilma, kanami gid man sang katuyuan nga magpatuman sang pagbago, pero hindi sa paggamit naman sang puwersa. Abi mo ta, isa ka bes, nag-init ang amon diskusyon nga duha. Daw, kung tan-awon mo, gadibatihay kami nga duha. Pero, ang ending, nakig-break siya sa akon. Bisan amo sinang prinsipyo niya, Tita Wilma, honestly akuon ko. Love ko si Jonas. Ang masakit, amo ang iya ginhimo nga pagpakig-break sa akon. Amo ina subong ang akon sitwasyon. Siling ko, share ko ni bala kay Tito Wilma kung anong iya opinyon. Kabay pa mabasahan mo nita. Ano himuon ko man? I love him so much. Lizelle. Amo lang nakalipot sang sulat ni Lizelle. Pero inday Lizelle, mayong hapon sa imo, salamat gid. Gets ko ang buot mo silingon. Kung kaisa ang panindugan sang tagsa-tagsa, sa bisan ano nga estado sang aton kabuhi,
among ginahalinan sang indi pag-isa sang inyo pananawan sa kabuhi kag amo ang ginahalinan sang kagamo sang inyo relasyon. Kay gasumpa kilay mo, di ba? Nan. Kasi linggani nila ko isa. Pero kung love mo yung isa katawo, kung love mo yung girl or love mo yung boy, ang himuon mo yung hakson mo na iya. Hakson but silingon bala, i-love mo man ang iya sinaginatindugan palatandaan sang imo paghigugma. Pero depende naman, di ba? Hindi sa tanan. Amo ni siling nila, bisan ano blang kung isa may ara man nga, may mga exemption na mga amo sina. Pero so sa nakita neton, bisan kontra ikaw sa iya sinigina panindugan, kontra ikaw sa iya prinsipyo, nagahari ang imo balatyagon. Kung may mahimo ikaw nga solusyon, himo para sa imo kalipayan. Wala? Kung love mo si Jonas, mangkot ko, handa ka bala? Sakripisyo ang kaugalingon mo nga panindugan. Kaghakson mo ang iya sini pananawan man kag panindugan sa kabuhi o pod ang iya ginapakigbato sa karon. Ara sa imo ang desisyon, Inday Lizel, na ikaw lang ang makadesisyon sina. Wala sang makaupang, wala sang makapugong sa imo mangin desisyon. Pero, isa lang ang tandaan mo. Kung ipamilit mo ang imo balatyagon tungod palangga mo siya or tungod love mo siya, pagkatapos let's say kung magdayunay ka mo sa ulihi, tapos sige-sige ang inyo away kag baisay nan. Anong ending sinagam mo? Wala kalinungan nga relasyon. So, kinanglan baladay nga kung mag-decide ikaw sa sina nga bagay, subong pa lang. At samtang timprano pa, binagbinagon mo gid anay. Bala ang paghakos ko sa iya prinsipyo, tindugan ko, kag handa man ang kaugalingon ko. Kay kung alang-alang man lang ikaw, hakson mo lang sa ngalan sang paghigugma, batunon mo siya, then after all, balik ka man gihapon, kag ipamilit mong imo gusto sa iya, wala sang padulungan ang tanan. So, kung daw hindi mo mag-give up ang imo sinipanindugan, much better siguro, nga ti batunon mo na lang ang break niya sa imo. Kay useless ang gugma kung wala nagaang panay, kag wala nagaintindihanay ang duha ka tawo nga involved dali. Magpulo pamensar ka. Pamensar sang maayo, timbang-timbangon mo gining sitwasyon. Kay nga ang desisyon nga himuon mo dira pang lifetime na. Bala feeling mo o pamatyagan mo, pananawan mo, maging happy ka sa iya. Sa bugos mo nga kabuhi. Pero kung may ara pagpangduha-duha sa alibutod sa imo balatyagon, hindi na siya paglagsa. Hindi ka na magpamilit pa para sa iya. Kay kabudlay nga ipamilit ang gugma sa pihak nga ikaw nagapamatok sa iya panindugan sa kabuhi. May ara tao yaday Inday Lizel niya mo, handa nga isakripisyo ang gugma sa ngalan sang iya ginapakigbato nga panindugan. Pero yes, sa imo man pangabay nga ambahanon para sa iya. Ang ambahanon sang asin, himig ng pag-ibig. Isa man na sa mga paborito, ang nga ambahanon sang asin, di ba? Pero sa nahambal ni naton, kung kaisara man mo, sa ngalan sang pagigugma, handa ko man nga i-give up ang akong prinsipyo. Kag pakas lang ng babae nga akong ginahigugma or ang lalaki nga akong ginahigugma. Pero kung mas matimbang sa iyang panindugan, sa iya kaugalingon, nga paghigugma, wala ka na mahimong. Pagkat ako'y nababalisa
ang pag-ibig natin, tulad ng langit na kay sarap marating. Nan. Ha? Okay, ayun na lang matugna naton sa imo, Inday, Lizelle. Sarap damdamin. Total ka eskwela ka pa man na? Tapusan ang imo kurso, na? Nga BS Education, Elementary Education. Kung ano gid man ang padulungan sa tanan, pero kay ti siya amo ang kid break sa imo, ihibi lang dang kasakit day. Kay kung love ya ka ti balikan ya ka na. Pero kung hindi ya mag-give up ang iya siniga na tindugan sa karon nga prinsipyo, wala ka mahimo. Kaya kung hindi mo man kaya nga hakson ang iya sini kalibutan, wala ka man mahimo. Ha? Alas 2:21 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita Wilma, sa ato na mga kauturan dira nga nagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. Ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center na sa Johnny and Christine Flower Stand or sa Johnny Dose Flower Stand. Pwede lang ninyo matawagan man para sa inyong order, ma-arrange ang flower, kag inyo na lang pick up pon. Di syempre, balon nyo man kung pilang presyo. Kag kung agree, go, na? Ada sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Si Maymay, si Tintin, nga mag-entertain man sa inyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatu. Yes, high and high pagida, no? High and high pagidira. Kay Julie Militado Patrimonio, good afternoon to ask ko lang. Ay, nakadaog na. Yes. Gino si Sir, good afternoon, Tito. We're monitoring always. God bless us. Love you. Okay, salamat, Gid. Nunoy Tahones, good afternoon to Wilms. Pamati, Gid Kudi. Yes. Lito Laxi Cruz, kamusta na ikaw dara sa Murcia? Kamusta na? Okay, happy ka na sa life mo? Pamo ka na bala? Siling ni Inday Ofelia Garcia na naglumpat kami nagsulod nga message. Babasi, malabutan ko man nagyapon karon mayong hapon dito, pwede ko maka-entra sa inyo sa yes na nasabat ko na nakaina. Mayong hapon dito, Wilma, greet ko lang sila Papa Minong kag Mama Cherito nga naga-monitor sa programa mo. Salamat gid. Hezekiah Chin Sarapio Alba. Salamat man. Pilar Bahinting, Bo from Cebu, good afternoon. Pilar Bahinting, Oyanggurin, Briones. Bia Jonathan, how are you? Tita Wilma, good afternoon. Mayong hapon po, ma'am, watching from Imus, Cavite. Kamusta ka mo dira iya sa Baguio, Ulysses, sa Martin Aliling?
Ay raman si Tuto Philip Ken Alonzagay from Tokyo, Japan. Good afternoon, Tuto Ken. Halungged na. Good afternoon, Tito Wilma. Tamyaw lang Hinesera family, sang Isabela and Rica Lambatin gali. Ay, si Rica Lambatin gali, no? Good PM, Tito. We always good monitor Japon there is sa Silen Homes. I-pray talang na sila, Tito. We maluoy gid si God sa ila. Yes. Trust lang gid sila kay God. May mga relatives man ko sa Rizal. Halong gid kamo ha. God bless you, Tito. We. Sa imo man in the Virgie Olpinda, si Feby Habagat, salamat man. Mayong hapon man sa imo. Hello, Tito Wilma. Good afternoon. Kamusta ka muda sa Bacolod, tita? O sa family Dinoy? Kami di tita sa Metro Manila, gapangambas ang Bagyo Ulysses, mabaskog na hangin na may ulan. Nararamdaman namin dito. Ahay. Patamyaw, tita, kay Joel Moreno nga nagabantay tsindahan. Watching live, Barangay 11, Tondo, Manila. Halong man kamo dira. Diri sa amon, ulan-ulan, wisik-wisik lang. Okay lang, no? Daisy May Valdivia, hi. Good afternoon, Tito. Wega pamati kami subong Barangay Aranda, Hinigaran. Hi sa papa ko, Jerry Banyares, nga wala untat ang pamati sa balita. Afternoon, Tito Wilma from Barangay 35, Ramona Azero. Yes, sa mga listeners na itong dira sa Barangay 35, mayong hapon man. Kag mayong hapon, Tito We, greet ko lang family ko diri sa Barangay Gapamati man. Kag sa tanan nga, taga Cordova kag Elevado family watching here from Victoria City. Jasmine Jane Elevado, Cordova. Milyones Hasun, good PM, Tito. I-greet ko lang da Milyones family. Gapamati sa programa mo. Rochino Yunam Dumio is watching. Hi. Mayong hapon. Good afternoon, Tito Wilma. Please greet lang kay Tatay Timoteo Lim and Nanay Fes sa Barangay Batuan, La Carlota City. Salamat, Gid. Kag kay LG Guillermo. Hi, Tita Wilma. Good PM. Musta lang. Nini Guillermo Nita from Saudi. Okay, good morning lang da sa imo. Okay, hasta lang kita dira anay. Balikan lang kamo karon ni Tita We. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kaluntangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod. Idos Action Radio Philippine Standard Time, lipot lang gid, gamay lang gid ang mahatag naton sa inyo para man sa iton tips sa karon nga adlaw. Ano bala ang mapaambit naton, Tito Wilma, para sa aton mga palangga, nga mga tagpalamati, ang mga tao nga may heart. Ang mga tao nga may heart, basta gani may heart ka, no? May balatsagon, eh. Pero ang pamangkot ni Tita Wilma, ano ang nahimo sang emosyon sa imo tagipuso? Lifestyle tip. Hindi, actually, ari ho, sa nabasahan bala ni Tita We, mansuno sa pagtuon ang mga tao nga permi nagabatsyag or naga-eksperyensya sang positive emotions, talagsa lang o kon malayo iya nga makaangkon sang anuman nga klase sang masakit sa heart kumpara sa mga tao nga mga nega, mga nega, bala mga lain-lain, iya mga, ano pa, nagaka-stress ka mo, lain ang inyo siniginabatsyag, da mo na nga nagaka-stress ka mo, sobra-sobra sa inyo, kabuhi. Ang siling ko na, migidya kon, positive, ang balatyagon kag paminsara natin. Siling man sa mga experts nga ini, suno sa ila pagtuon, ang positive emotions, inadulot sang nagkalain-lain naton nga ginahimo, o kung simple lang, love, affection. Pero hibalo naton kung ano ba lang mga positive emotions nga may maayo nga epekto sa aton sini korason. Sa aton koraton o kung sa aton man heart o kung tagipusuon. Hindi. Ang positive emotion makapadula sang stress. Diba la? Especially ang hug, ang paghakos mo, makadula ina sang stress sa isa ka tao. Masiling ka, mahag ka lang na makabuligin na para mabuhin-buhinan ang stress hormones sa lawas sang nagaka-stress. O, di ba? Sa imo mismo kaugalingon na pamatundaan mo na, yes, aking nga paagi sina, abi ninyo, nagagwa kang nagaproduce sang hormone oxytocin sa dalagan sang aton dugo ang paghag sa imo. Sa diin, ginapanubo sina ang pressure sang imo dugo para sa sina mabuhin-buhinan ang stress kag anxiety sang isa ka tawo. Ano pagintawan? Galing kay tisubong DM na hindi na yausong love letters, mga love notes, mga ano na lang isa chat, mga inspiring, no? Hindi, let's say, mga amuna, mga love letters, abi ninyo, sa tuod lang, ang mga love letters, gali, or mga love notes nga mabasahan ninyo, nagapanubo sa inyo cholesterol. Ang pagsulat akong pagbasa sa mga love letters, hindi lamang makahatag sa imo kalipay, or makahatag sa imo sang kilig, nga love affection, kundi may maayo man ini siya nga epekto sa aton ikaayong lawas. Sa din effective ini siya. Effective ini siya nga makapaayos ang imo sinibaga kag liver function, no? Ang pag-function sa atong liver kag lungs bala, yes, may contribution siya. Ang pag-control sang imo blood pressure kag pagpanubo sang level sang imo cholesterol. Wow, ha? Wow. Kag isa pagid, Tito Wilma, ang pagkadlaw. Ang pagkadlaw, isa man sa mga factors nga nagapanami
sang pag-ilig sang aton dugo, ang flow sang aton dugo. Kung magkadlaw kita, naga-expand, no? Di ba? Naga-expand ang mga tissues sa aton blood vessel, gani, naganami ang dalagan sa aton dugo, naganami man ang aton sinipamatyagan. Kag tandaan, sa pagkadlaw, nagapabilin nga healthy ang endothelium. Gani, nagabuhin-buhin or nagapanubo sang peligro nga makaangkon ikaw sa balatian sa heart. Maka-experience sang stroke kag pag-atake sa korason. Nan, kadlaw pati ka na iya. Pero kinanglan, di ka magkadlaw nga isa ka lang, ha? Okay, at Tita We, Kag magluwas pagid si na Tita Wilma, ang holding hands, ang pag-uyat sa kamot, nagapakalma man ina siya. Kay basi man sa pagtuon para sa mga naka-experience siya, ha? Sa mga naka-experience siya sang anxiety o kung ina hindi ka bala mapahamtang, effective nga pampakalma ang pagpakig holding hands o kung simple lang nga pag-uyat sang kamot. Gani, kung ikaw naka-experience sina o kung may ara ka mo miyembro sang inyo pamilya nga naka-experience sang stress or whatever, anxiety, kung ano man nga pag-atake, kinahanglan na ang mga nabatian naton kay nakahatag ina sang mga maayo para sa aton i-apply naton sa ila, na? So paagi sa pag-uyat sa kamot, makabatyag or ikaw mismo nakabatyag sang assurance na nga may ara iya isa ka tawo nga nagapakalma sa imo. Do may nagahatag suporta bala. So sa pag-uyat sang kamot, nagapakalma ina sang imo mga nerves nga nagaresulta naman sang maayo man nga pagdalagan sang aton dugo sa bugos naton nga lawas. Akanaw. Kung excited ikaw, Tita We, kung excited ikaw, ti instant workout na siya sa heart naton, ang excitement nga babatyagan naton, amoy ng balatyagon na, balatyagon nga, ina balang, kasami mo bala, ang imo balaya nga palad, permi lang mo ya bala ginabalhas, permi lang ginabalhas, pagkatapos, mabaskog ang tigidig sang dughan mo, amo nang ginatawag nila na, heart racing, di ba? Kag, daw hindi ka mapahamtang, kung may ara ka bala ginaka-excitan, ginakalangkagan nga bagay, o kung may someone nga gusto makita, o kung makilala, di ba? Ang balatyagon, nga excited ikaw, instant workout ina para sa imo heart. Kung feeling excited ikaw, kung feeling excited ikaw kung yung isa ka tao, makaangkon sa instant work ang imo heart. So, ano man nga bagay, nga nagapataas ang heart rate, good thing ina. Kay nga, maka-exercise ang heart, kag mas nga mangin healthy ini. So, sa kadamoon sa mga hindi maayo nga nagakatabo sa karon, di ba? Pandemic, problema, resulta nga nadulot sa aton, iba nagkadulaan sa trabaho, bangod sa wala ni ginapaabot nga pandemic kag kun ano pa, dako nga bagay ang pag-angkon sa dako nga bagay ang pag-angkon naton sa aton kaugalingon sang positive nga pananawan sa aton kabuhi. Kinahanglan gid. Hindi kita magpaka-stress. Basta tandaan nyo lang, may buho ang aton ilong, makahaklo pa kita sang hangin sa makahaklo pa kita sang hangin sa palibot, mabuhi kita. Kung mabuhi kita, damo tsansa nga nagaabot sa aton kabuhi. May tsansa nga mabuhi kita, kay nga makapangabudlay pa kita, kag makapaninguha, kay nga mahaklo tapang oxygen sa palibot. Amo na balang ginasiling nga, my dear, life is so short. Gani likawan mo nga manginega ikaw. Kinahanglan, let's keep our heart healthy. And always be happy. Di ba tawe? Amo lang na, heart na to misa lang. Amo na lang niya, kinanglan yum-yum na lang ta. Ang problema, natural, normal, ina para sa aton. Kinanglan ka, balo kita mag-handle sa aton. Alas 2:40, Action Radio, Philippine Standard Time. Preparar ang inyong mga cellphone dara. Tunog na ang inyong ringing tone. Ang aton, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod.
Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Or sino ay makabaton sa nga aton sa ni 500 pesos nga cash? Alin sa This My Life sa sini nga hapon, syempre sa Action Radio, Tita We, ada garing na. Tunuga ang ringing tone sa cellphone mo, basi napiyungan ka naman dera. Ang nabunutan ko bala, syempre Tawe, taga Bacolod, gidi. Garing ang iya cellphone, taga Barangay Sumag, good afternoon, alert, kinahanglan gid, no? The number you have dialed is now unattended. Oh, wala na siya. Try ta uli, action hands. Ha? Sino ay hands sa inyo? Ha? Ang makabatan sa aton 500 pesos nga cash from sulit ang papremyo sa ARB sa siniya nga tion. Go, kung naka-silent ang cellphone nyo, i-on ang inyo ringing tone. Basi, nalipungan naman kamo kag tulog. Kasi tawi ka pamati ko to nung bikay ati sala mo na kayo nagtulog kasi nga hindi ka magtulog lagi kagina naghambal lagi si tawi kagina nga bantayan ninyo nga ton paprem. Nan isa pa mabunot ko liwat. Be ikaw gani toto Jay. Nan. Hay kanugo no. 42 years old taga Sumag na. Yes. May isa pa. Mabunot kita kung hindi pa ikaw makasabat taga Sumag nga 42 years old nalipungan gid siguro okay dola gid action hands arang ulihi nga ginbunot ta i-try na ton iliwat i-try na ton ina ang iban nga mga kauturan excited nga tani ako lang bala titawi para isa lang imo dial ara dayon o relax puso nyo hulata ang inyo swerte. Hulata. Hindi gid nga sobra-sobra. Nano for tawe. Tani, ako lang da bala tawi ari ako number mo kanami sa imo ari ning ginabunutan taho. Hindi pwede. Oy. Ang ikaduha naton nga i-try. Hello. Taga Barangay Kabug ka. Mayong hapon. Hello. Hello? Hello, mayong hapon sa Action Radio ni, si Tita Wilma ni, sa Barangay Kabog ni. Oo. Napiyungan ka? Action Radio. Oo. Sino ni? Si Violi. Violi? Oo. Violi ano gani? Paunal. Paunal. Yes, Violi Paunal, sang Barangay Kabog. Pila ng imo edad? 70. 17? 70. Oh, 70. 70? Oo. Sa diin ka nga estasyon sang radyo ga pamati? DYEZ. Action Radio. Ganda radyo mo da subong? Oo. Sino dang kahambal? Sino dang kaistorya mo? Tita Wilma. Congratulations, Salamat gid sa imo Violi. Congratulations. Sige, salamat Tita Wilma. Hulaton mo da ang imo nga tracking number nga i-send sa imo sa remittance center kag ang communication halin sa aton admin staff kung sinong sender, Salamat gid Violi. Congratulations. Makadalamat ako mula Tita Wilma. Congratulations! Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, so sa liwat congratulations kay Violi
Paunal, 70 years old sa barangay Kabug, Bacolod City, kagabugtaw kaya mo, no? Kundi basta gabugtaw ka, ang grasya magpalapit, mabaton mo, gid Violi. Congratulations sa tisauna to ay kanugon sang taga-sumag, na piyungan siguro siya. Anyway, ina para sa syudad sang Bacolod. Ari ang isa pagid kabantayan naton, ang SAP sa ARB province-wide. Province-wide buot silingon, probinsya sang Negros Occidental. Amo na ning tsansa nyo kay kadamo sang inyong mga message di nga gusto nyo man mag-ambit, na? Amo ining SAP sa ARB, sino pwede ka entra si ni Tita Wilma, na? Tanan nga pumuluyo sa probinsya sang Negros Occidental. Ilabi na gid kamo nga matutom kag mga maukod neton nga tagpalamati diri sa Action Radio Bacolod. Paagi sa inyo mga transistor radio, na mga pumuluyo sa syudad sang Bacolod nga wala pa bala ka mo maka-entra sa o wala pa ka mo makapadala entry, pwede pa ka mo sa mga wala to bala nakapasakop nga do atat na atat gidya nga mag-entra ka, wala yung way kahingabot, okay, time yun na ni taga Bacolod ka mo nga wala pa ka mo makapadala entry diri, pwede gid. Kag tanan nga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental. Paano maka-entra? Pamati gid nan. Paano maka-entra? Umpisa Nobyembre 14, Sabado na nga adlaw, buwas Biyernes, Sabado ha. Tandaan nyo na, hindi ka mo pwede ka padala subong kay invalid na. Na sumugod Nobyembre 14, Sabado nga adlaw, ang Action Radio Bacolod magabaton sa mga entries paagi sa text. Anong i-text ninyo? Ang inyo kompleto nga ngalan, ang inyo kompleto nga edad ba? Kompleto nga edad ha? Kompleto nga ngalan, edad, address, kag contact number. Pag-ara na na-type nyo na, isend ninyo, ay sulat maayo kung di nyo isend. Ari, 0963-219-8066. Again, padala nyo sa 0963-219-8066. Komplituhon gid na, agod nga ma-validate ang inyo mga entry. So, adlaw-adlaw kinahanglan magpamati kamo sa tanan nga programa sang Action Radio, na? Tanan nga programa, ang course, kinahanglan i-familiarize nyo gid na mga tingog nila, para kung pamangkuton gani kamo, diin kamo gapamati nga radio, syempre Action Radio Bacolod. Sinong mabatian ninyo subong? Yes, si Tita Wilma Sugaton. Amo na siya, kinahanglan na. Tandaan nyo lang, ha? Paano mahibaluan ang tagdaog kada adlaw? Siyempre, mag-raffle sa mga magadaog on air ang Action Radio Bacolod. Na ang matabo istawgan kamo sa Action Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa imo ginpadala nga entry. Kag siguraduhon gin nga nagapamati sa programa sa Action Radio Bacolod, na kung hindi makasabat sa sulod sang duha ka tawag, magabunot sa liwat sang panibago nga tagdaog. Paano makuha ang premyo, Tita Wilma? Sa gihapon, ipadala ang 500 pesos nga cash sa mga remittance center. Pwede mag-claim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan kung ma-confirm ang inyo entry. Antes ka magkadto sa remittance center, hulaton mo gid nga magpadala sang impormasyon sa pagkuha sang premyo ang amon admin staff diri sa Action Radio Bacolod. San Tita We, masugod ang province-wide nga SAP. November 16, pagka-Lunes dayon, ha? So, kinahanglan 14, Sabado, Domingo, nan. Paano na kamo? Para-register na kamo. Kay pagka-Lunes, yes, masugod ang aton pagpanagtag sang 500 pesos nga kas nationwide na, province-wide, Tita Wilma. Ari, importante nga panumdom. Ang mga entries, bala sa mga taga-syudad sang Bacolod nga wala pa mabunutan, inaiyak magapabilin ina nga qualified sa pagpakigibahin sa sininga promo. Kag pwede gihapon kamo makadaog sang aton sa ni premyo. Tingbon inang tanan-tanan nga mga entries halin diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So go na ha. Okay, alas 2:50 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang da. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Sample Plus Gold. Ako si Mercy. Harap ko nga Moranas. Nagpa-check up ko. Gintagaan ko bulo. Kaya Japon ko noong pawan. Try ko ang Sample Plus Gold. Sugod sa tuwa ka bulan noong pawan ko. Sample Plus.
Okay, kay Weng Serrano, good afternoon. Alex Montesa, yes, thank you. Gikono Tita We. Okay, ala, 5 pa mo, kaya bala. Siling ni Ofelia Galero Garcia, yes, Tita We, napamatud-an ko gid, na if may problem ka, may comfort sa imo paagi sa hag kanami gano ba tiyagon, di ba tuod gid man na ana mayong hapon sa family Manuyon of Pacau, Bantayan, Kabangkalan, kay Tatay Paking, Michael, Marlon, Joy, Kyla Jandu, yes, Jandel, Maxine, Miguel, Junjun, Ambatin, Domius ang RPHS from Rochin. Hello. Hello, Inday Jean Officer, salamat gid. O paborito ko gid nga song sang Asintawe. Ginasubuan ko na bala naka-relate gid ko. Wow, ako gani namian gid ko na mangkanta. Nami na siya. Hi Tito Wilma, good PM. Monitor lang ko di regards lang sa family Valencian Subaldo from the land down under God. Bless to all. Jonah Ferns, salamat gid. Kag Good afternoon, Tita Wilma. Always watching live from Isabela with Juvelin, Shilian, Elijah, Eileen, and Jano. Please kindly greet my friend Mary Ann Villatura. She's listening right now. Okay, salamat gid sa inyo. And then Rose Guevara, speaking of Isabela, no, sa pamilya Konsolasyon sa liwat kay Mami Dayan sa bugos nga pamilya ang aton man pagpakigunong sa pagtaliwan ni Daddy Boy, ha? Masubo kid. Palangga may naton pero we don't have any choice kundi batunon ang tanan. Ipangamuyo na lang nato ng iya sininga kalaga. Okay. Lani Heromia no mayong hapon tawe naga-live sa Barangay Hibuan Tapis Tapas Kepis. Madamo gid nga salamat. Inday Lani, good afternoon. Pag-greet lang Tita Wilma sa family Laurelia sa Sumag. Keep safe, everyone. Leonard Canlas. Eddie Laos, good afternoon. Naga-monitor kami ni Nanay Isabel dari sa Cane Town, Victorias. Thank you, kid, Tita Wilma. Eddie Laos, ha? Kindly greet family Manuyon, of Bacau. Yes, tapos na, Pagking, yes, na greet ko na kaina. LG Guillermo, hi, Tita Wilma. Yes, da naman ina, kag kay Lim. Greet lang Timoteo Lim and Nanay Fe sa Barangay Batuan, La Carlota City. Good afternoon. Milyones Jason, greet lang da Milyones family. Aga pamatigit sa program mo. Tawi, great job lang Milyones family. Monitor sa salamat gid ana. Jasmine, Jane, Ramona Zero, salamat man, from Barangay 35. Salamat gid. Karon naman abalikan lang na ni Tita Wilma, ha? Okay, relax lang ka modera. Ari lang di si Tita We sa inyo tanan. Okay? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan.
dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Wilma. Alas 2:57 na ang aton anay pagpangapikapi dugay-dugay Tita Wilma ana. Ang aton pagpangapikapi dugay-dugay upod man ang aton Zenton Plus Coffee Mix, ang kafe nga himuhalin sa soya balunggay kag xantho. Ang kafe nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor nga sa diin ikaw may makuha nga mga vitamins, minerals, plus pasang insoluble fiber. Na? Inang insoluble fiber, nagabulig man sa aton sa pagtinlo sang aton colon o kun tinai. Ang Zenton Plus Coffee Mix pwede ina mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo palibot. Plus, pagid ang aton tawe, DTX 500 capsule, ina paagi naman sa para naman na iya sa complete management sa aton liver o kung aton atay, the largest organ inside our body. Diba? Complete management, kag syempre para sa pagtinlo man, may detoxifying compound ang aton DTX 500 capsule. May mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, pangontra sa inflammation sa inyo sa liver. Hindi kita gusto nga magresulta ina sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. Kinahanglan mag-DTX 500 capsule para sa healthy, mapagros naton nga atay. Pwede man nila mabakal sa mga butika, dira sa inyo tag sa kalugar, and of course diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Kay Weng Serrano, good afternoon. Kay Dinoy Roles, good afternoon man. Ay nga mga anak kamo, salamat gidira sa inyo. Kag yes, kay Nelson, salamat man. Kay Daniel Alpache, kay Miss Ems Aboso, good afternoon. Thank you. Kay Leonard Canlas, Deseme Valdivia, salamat man. Kay Jocelyn Goles Mahusay. Kaya wala na sa kinahanglan, no? Ang aton galianay, Tita Wilma, na ang aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us,
we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. So, salamat kid mga palanggan naton nga mga tagpalamati sa pag-upo ninyo kay Tito Wilma sa malipot kation sang aton mon pagpangamuyo batok sa COVID-19. Padayuno naton ina. But anyway, si Tito Wilma wala niya sang panahon, pasensya ni gid. Gani kita man magapaalam sa inyo sa sininga hapon. Ang ito naman mabilin nga Bible verse for the day para sa inyo tanan. Halin sa 1 John chapter 4 verse 1. It says, "Dear friends, do not believe every spirit, but test the spirits to see whether they are from God, because many false prophets have gone out into the world." I can't say goodbye. Salamat kay madamogin nga salamat sa inyo tanan, pasensya na bawi si Tito Wilma Buwasay. Now, standby sa matawag nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!